Bisan panapaslawan nga makuha ang corona bilang Miss Universe kung nag-end up tubtub lang sa top 10, proud nga gin-share ni Michelle Dee ang special awards kinadagan nakip na diri ang Gold Winner Award para sa Voice for Change Competition, Spirit of Carnival Award halin sa Carnival Cruises, kag syempre ang pagpanguna sini sa fan votes. Pero ang pinaka-importante para kay Michelle, ang Voice for Change kung sa niya gin-highlight ang advocacy para sa may autism spectrum. Nagpasalamat man si Miss Universe Philippines sa suporta kag pagpalangga sa iya sang fans. Excited na si Optimum star Claudine Barretto sa iya pagbalik serya sa Lovers Liars. Sa iya Instagram, gin-share ni Claudine nga after 7 years sa musining iya unang project, gani 101% iya ginhatag para sa role. Karon sa gabi ng mga kapuso ang Lovers Liars kung sa rin masaksihan na tatlo ka istorya sa bagiguma nga puno sang sekreto. Pagamidahan ni Nina de Shira Diaz, Yasser Marta, Rob Gomez, Kim Santan, Michelle Vito, Sarah Edwards, Paulo Ravales, Christian Vasquez, kag Lian Valentina. Bantayan ta ang world premiere sini 9:35 p.m. karon sa GMA Telebabad. Samtang yari naman ang mga eksena ganito dapat mamiss sa Black Rider. Ang tattoo sa ngamay ni Bane may koneksyon bala sa sindikato na nagpatay sa pamilya ni Elias. Rafael magapati na bala kay Elias nga may kahilabtanan ng iamay sa Palanga Massacre. Inakagiban pa nga maaksyon ng mga eksena ang Bantayan sa Black Rider sa GMA Telebabad pagkatapos ang 24 oras.